Ginkumpirmar sang hepe sang Oton Municipal Police Station nga nakapiyansa na ang 5 ka mga persona lakip ng isa ka pulis nga nadakpan nga nagabulang sa barangay Kagbang Oton sang nagligad nga Hunyo 10. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Robert Jason Pancha Jr., hepe sang Oton Municipal Police Station, ginkumpirmar sini nga nakapiyansa na alas 4 kahapon sang hapon sa balor nga 5 mil sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kun illegal gambling sanday Police Corporal Virgilio Rojo Jr. nga naka-assign sa General Services Office sang ICPO kag residente sa Barangay Butong Oton. Isaac Villavicencio, 51 anyos kag residente sa Barangay Kagbang. Efren Joan Sumiliano, 55 anyos kag residente sa Barangay Mohon Arevalo. Arman De Hapa, 43 anyos, residente sa Barangay Zone 15 Kalaparan Arevalo. Kag Mark Cruzero, 38 anyos, kag residente naman sa Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Samtang sunod naman kay Police Captain Shalamay Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office, ginpahayag sini nga samtang wala pa na-relieve ang order kag resulta sa investigasyon, magabalik naman sa duty ang pulis kung sa diin ini na-assign. Apang kung mapapanaog ng relieve order, ika-transfer ini sa Police Regional Office 6 Headquarters para sa nagakaigo nga tikang. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.